Sa number 3, 76 na tanan ka mga dialysis patient ang nalatnan sang hepatitis C sa nagluntad nga outbreak sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sunod sa tagdumulan sa ospital, ila nga igahatagan sang libre nga laboratory exams kag bulong pati na refund sa ilang medical expenses ang mga pasyente. May report si Nico Delfin. 76 sa 368 ka mga dialysis patients sa Bacolod Queen of Mercy Hospital ang nalatnan sang hepatitis C humalin sang bulan sang Hunyo. Ining napatod sa hearing sang Committee on Health nya ginpangunahan ni Councilor Cindy Rojas upod man sa mga tagreklamo kag tiglawas sang BQMH kag Department of Health kahapon. That's why I requested for them to write an incident report to the Department of Health para maimbestigahan ini nga butang, no, because this is a serious matter to, if we really think about it. Hindi niya isa or duha lang. We're talking about 76 patients infected with hepatitis C, no, in a span of 6 months. 6 or 7 months starting June. So outbreak na ni siya. Pero hindi pa mapatod bisan sang pamunuan sang ospital kung paano kag diin nagsugod ang outbreak. Ila na inigintagan atensyon pinaagi man sa libre nga konsultasyon, laboratory examination, bulong kag refund para sa medical expenses sa mga nalatnan sang balatian. Na mo mapinpoint yun ang exact cost kay nakaharap man kamo during the session. So we find all the possible ways, hindi kami makita. But despite that, sabto nyo na. Sabto naman, kinatabo sa amon. Ay, natabo sa Even bago sila or daan, sabto naman. You suspect halin sa blood transfusion? Hindi man, nagigilis man sila gloves, alcohol man sila. Suno kay Alma Desabelie, nga nagatiglawa sa mga pasyente, nagakalipay sila nga makaligad man sang binulan nga reklamo nila sa ospital na tigayo na gidman nga nasabat ang ila problema. Kuwan pa kami kung ano ang mga demand namon. To una sa tanan, at least ang ila concern when it comes sa ila hepatitis C nga ginabatsyag subong, nakasugod na. Ginrecommend naman sang komitiba nga dapat mapaidalom gilayon sa inspection sang DOH ang ospital, ilabi ng bahin sang hemodialysis center nga ginakadtuan sa mga nalatnan nga pasyente. Mga titanan na sila, mga dialysis patients, mani sila tanan mo. That's a comorbidity. On top of that, ma-infected kapag isang hepatitis C. That is another, galastuhan naman on their part, wala labot sa financial, ang mental anguish mo. Ang imo nga problema nga dialysis ka na, may hepatitis C ka pa da. For me, gidya kami machine as separated for infectious patient. Hepatitis C, mga 6 machine. Nagdugang kami set aside additional machine para makater na sila. Initially 6. Sang wala pa yung mga cases. Ang tiglawasang DOH Regional Office ang nagsiling nga natalana na gidman sila nga magapatigan sang inspection bilang kabahin sa requirement sa pag-renew sang permit sang ospital. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.